pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kaalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-20 adlaw sa bulan sang Enero tuig 2021. Mag-ainop na kita mga ka-aksyon, tubdob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang iban pang mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining adlaw? Oks lang. Kabayon tang okay lang. Paokihon tagid mga kaaksyon. Ang social distancing, face mask kag face shield amugid ang paminsaron ta kung yara kita sa gwa sa aton sining mga puloy-an, no? Kay importante gid ina sa tanan. Kamusta ang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Sa mga kapurukan kag kabaranggayan nagatutok na sa aton sining mga balitaan sa sining udto, samtang iban sini masako pa sa sining mga inoras. Ang iban sini nakatsibog na, ang iban wala pa. Dugay-dugay lang kuno Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man ang sa Oriental side, no? Sang isla sang Negros. Kag kalakip man sa bugos nga Region 6, sa bugos nga Western Visayas. Nagapakigupod na sa aton sining balitaan sa sining udto sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Protocol angot sa bagong variant sang COVID-19 talakayon sa meeting sang PDRRMC karon sa hapon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Bacolod EOC igapatawag ang DTI angot sa mga face mask nga wala sang FDA certificate. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 180,000 pesos nga balor sang shabu na recover sa 5 ka mga persona nga nadakpan kaina sang kagahon sa 2 ka bypass operation sa 2 man ka mga barangays diri sa syudad sang Bacolod.
Sa Negros Occidental Provincial Police Office, sigabalita ni Akson Alvin Graba. Ini may kangtanan sa mga katapusang sila City PNP nagapadayon ng pagkilala sa mga sospek na naglutang sa isa ka traffic enforcers kahapon. Samtang sa special assignments nga balita, gabalita ni Akson Art Tayhopon, Labor Representative sa RTWPB Regional Office 6, plano nga mag-file sang petition para sa pagtaas ng sweldo sa bulan sang Pebrero in kasong hindi maaprubahan ang ila ginapangayo nga relief allowance. Sa patrol nga balita, gabalita ni Akson Alvin Graba, kilusang mambubukid ng Pilipinas o kung KMP, natala na magapatigayon sang dako nga rally protesta sa komemorasyon sang Mindiola Massacre. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Akson Roger Gotib, wanted person nga may kaso nga pagpatay sa probinsya sang Cavite na dakpan sa syudad sang Sagay. Ang CIDG to do may nadakpan man to sa Manila blatong area mo. Kahapon mga ka-aksyon ato na ibaloon karon kay Akson Alvin Graba sa patrol mga ka-aksyon, no? Samtang sa balita naman sa La Carlota, igabalita ni Akson Percival Villamor, sa banwasang La Castillana, persona nga may warrant of arrest sa kasong paghimulos dakop sang kapulisan. Samtang sa nasyonal naman nga balita, gabalita ni Akson Dorel Cabato, ini may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, ginmandoan si Secretary Galvez nga ipahibalo sa Senado ang mga ginsulod nga kasugtanan sa pagbakal sang COVID-19 vaccine kag pag-amyenda sang economic provisions makahimo sa sang madamo nga trabaho sa pungsod ilabi na sa karon nga sitwasyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Sean Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Balita, Banat, Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban sa mga ka-aksyon tang nag-monitor na via Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang inyo sining mga mensahe pero jutay lang, no? Kay para matalapod tatanan ang inyo sining mga mensahe. Sige, pang butang na dra kay tirahon na dugay-dugay ha sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa YouTubers naton mga ka-aksyon by Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang first draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, Enero 20, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 20, liwat 15 and 20. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga ka-aksyon nga nagapamati na sa sining nga odto diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa kay Babe Soles, no? Kay Babe Soles, good noon sir, ga-monitor lang ko diya sa bago. Thank you so much, good babes. Salamat gid. Kag kay Seth Alunan, ga-monitor dira sa Hong Kong
Salamat gid set alunan. Kag kay Jomari Radok, may lang pagpamati dra sa La Castillana. John Marie Radok. Kag kay Erwin Gonzales sa Maaw, may lang pagpamati Sir Erwin Gonzales. Kay Alex Montesa, ara na si Alex Montesa. Kag siyempre pakig-upod man sa aton nga program si SN2 Jonard Ostonal, no, sang Philippine Coast Guard PCJ Bacolod, no, especially sa tanan nga personela sang Philippine Coast Guard Southern Negros Substation sa Inubaan. Malakas na ang kalaban si Rex Pertia. Kagurana kag lagpangonta anong kaguron. Welcome aboard the midshipmen to ABB with Admiral. Ay, perti Rex Kanto nga. Perti gining mga tirada ni paring Alex Montesa ay, no? Kay Noel Amar, may lang pagpamati. Noel Amar, kay Lizelle Alegria, may lang pag-monitor. Kay Rofi Libran, dara sa Bago, may lang pagpamati. Rofi Libran, no? Kay Atia Kim Eriman, dara sa Morsha, may lang pagpamati Atia. And kay Aquarius Boy, mayong Udto Metro Bacolod, kag mayong Adlaw Action Rex, nagapamati lang ko diya sa Binondo, Manila, while sigid duty. Tamyaw ko lang da sa Amon, sa Barangay Mansablay, Isabela, Negros Occidental, kay Kapitan Aurelio Panoy Tolero, kag sa mga council na munda. Kitakis na Tadason Bulan, tamyaw kuman pamilya Esteves, dra sa Mansablay, Isabela. Halin sa kay Aquarius Boy, no? And sa kay Guillermo Gimo Clarito, lapit na lang kadlawan niya sa Monday na. Halin sa kay Sir Alex Montesa, no? Vanessa Mayo, araman si Vanessa Mayo. Good cold, snowy night Action Rex. Ay, pwerte. Sige. From Minnesota, nice t-shirt. Ay, pwerte. USA ni Madam Vanessa Mayo. Salamat gid Vanessa. Kay Gerald Hermino, may lang pagpamati dara sa Villa Sol, Bayawan City, Negros Oriental. May lang pagmonitora, Gerald Hermino. Sa kay Virgo September, may lang pagpamati Virgo. And Trexie Busillo, monitor na siya, no? Trexie Busillo. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati. Happy Fiesta Day, Bacolod nun, in honor of Saint Sebastian, patron saint of Diocese of Bacolod. Okay, sige. Salamat gid Madam Elizabeth Malaka Gamala kag Malaka family. Kay Gian Resisio from Singapore, present na siya. May lang pagpamati Gian Resisio. Kay Valencia Kenneth, may lang pag-monitor niya gata Idol Rex. Salamat gid Valencia Kenneth. Kay Susan Pariliano dira sa Matugnaw, Mabini, Valladolid, may lang pag-monitor, no? And sa kay Miguel Nambong, may lang pagpamati. Kay Huma Lumina, may lang pag-monitor dra sa area sang Barangay Tangob. Kag kay Jodette Fernandez, may lang pagpamati, no? Jodette Fernandez. Kay Jocelyn Libon Dispoho, present man si Jocelyn. And sa iban pa naton nga mga ka-aksyon, tirahon tali anay sa idalom nga portion. Kay George Gargasiran, ariman ko Action Rex, good noon. Salamat gid Sir George Gargasiran, no? Kay Jobal Trinidad, present na siya live from Kabangkalan City. Ay, puwerte si Jobal Trinidad. Salamat gid Jobal. Kagawad Imbong Jocampo, may lang pagpamati. Kagawad Imbong Jocampo. Siling ni Alex Montesa, sa Rex aslang ko kung bahin sa house-to-house vaccination, ano na makakandak mga barangay health workers with supervision ng MD? Daway pa man house-to-house vaccination. Way pa go signal, no? Kay Roy Docdosel Sayat, dira sa barangay Tigbao, Calatrava, ga-monitor sila. Roy Docdosel Sayat, may lang pagpamati dira sa barangay Tigbao, Calatrava. Ayos, sige. Daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita dugay-dugay para sa dugang sining nga mga informasyon, kalakip man ang inyo sining nga mga greetings, ipadala lang sa aton sining nga Facebook Live. Standby.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Pulik. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na nga oras, 11:51 na mga kaaksyon. Para sa kompletong management sa inyo lever detox, kinanglan ta mag-DTX 5
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, maayong to kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Antes ang balita national update kita nay sa lakat sang panahon kay paabuton ang mga pag-ulan sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod subong iya nga adlaw bangod sa ginatawag nga low pressure area o kon LPA nga yara nakitaan malapit sa probinsya sang Romblon. Base sa weather bulletin sang Pag-asa nasaad sa ako katapusan nga nakitaan ang LPA sa kalayoon nga 20 kilometros na aminhan na sidlangan sang Romblon. Makaapekto naman sa eastern section o na sidlangan nga bahin sang Central Luzon ang tail end sang frontal system. Ang mga probinsya sang Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Metro Manila, kag nabilin nga bahin sang Luzon, ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob, kag pagpangilat bangod sa LPA kag sang tail end sang frontal system. Ang Central kag Eastern Visayas naman, Northern Mindanao kag Caraga, ang makabatsyag man sa nga magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan, panaguob, kilat bagod man sa gihapon sa LPA. Ang nabili naman nga bahin sang Pilipinas o kung iban nga bahin sang Pilipinas ang mangin magalumon ang kalangitan nga may isolated rain showers bangod man sa localized thunderstorms. Sa detalye balita nasyonal, ginmandoan ni Presidente Rodrigo Duterte si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ipahibalo sa Senado ang kasugtanan nga ginsulod sang gobyerno sa pagbakal sang bakuna kontra COVID-19. Ginkompirmar mismo ni Senator Christopher Lawrence Bongo nga nakasugilanon sila ni Presidente Duterte kag ginhimo na sini kay o kung ginmando na sini kay Secretary Galvez nga iplastar kay Senate President Vicente Tito Soto III ang tanan nga yara sa kasugtanan sa tuyo nga makahimo sang transparency. Kadungan sini nag-apelar si Go kanday Duterte kag Soto nga mag-isa agod mong pisahan na ang pagbakuna. Una naman nga ginpahayag ni Galvez nga siya o kung handa siya nga buksan sa Senado ang kaundan sa mga negosasyon o kung makahimo sa ginatawag nga conciliation pero kung tani makaistoryahanay sila anay antes ang hearing sa Biyernes agod makahimo sila sa ginatawag nga labeling of information. Luyag man ni Galvez nga makahimo anay sila sa Senado sang harmonization agod makita kung ano ang nananisaring impormasyon nga uyat niya kag uyat man sang Senado. Ginklaro ni Galvez nga sa panahon sang pandemya importante nga makahimo sang kooperasyon ang Senado kag ehekutibo agod makadihon man sang ginatawag nga whole of the nation kag whole of the government approach. Naibaluan isa sa gusto mo usisa kag may baluan sang mga senador ang presyo sang mga bakuna sa mga manufacturer nga ginanegosyar subong sang gobyerno agod iniman makita nila kung diin diri ang mahal kag may manubo nga presyo kag dapat iprioridad nga baklon sang gobyerno sang Pilipinas. Samtang sa iban pagid nga balita nasyonal, positibo naman si 2nd District Albay Representative Joey Salceda nga maka-engganyo sang mas madamo kag dalagko nga foreign investors nga magahimo sang 422,047 katrabaho sa Pilipinas sa tuig 2022 ang ginaduso nga pag-amyenda sa economic provisions sang 1987 Constitution sang Pilipinas. Paagi sinisuno kay Salceda nga amo naman ang chairman sang House Committee on Ways and Means kung mahimo layi ang nasambit nga tikang hindi na kinahanglan pa nga ipadala ang mga trabahante nga Pinoy sa iban nga pungsod. Ang nasambit nga hagna ang nasaad sa resolution of both houses number 2 sang Kamara kag Senado sa diin ginatalakay na sa karon kag ginaduso man sang kadam-an sang mga mamalidha kag lehislatura.
ginhatagan man pagklaro ni Salceda nga insakto ang hagna nga pag-amyenda sang economic provisions sang konstitusyon o kon ang ginatawag nga economic chacha. Ginpatag ni Salceda nga kakason ang ginaduso nga amyenda ang tuman nga o kon sa ginaduso nga amyenda ang tuman kay strikto nga pagdumili sa pagsulod sa mga dumuloong nga mag-invest sa pungsod. Kung mapabakod ang ginaduso nga amyenda, sini nga tuig ginabulubanta 211.21 bilyones pesos nga foreign direct investments o kon FDI ang magasulod gilayon sa Pilipinas nga kabaylo sang 0.55% nga dugang naman sa gross domestic product sang Pilipinas. Samtang update sa world record sang COVID-19, sa karon ang cases sa bugos nga kalibutan yara na sa 96,624,404, ang nagkalamatay 2,065,672 kag ang naka-recover 69,273,006. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga cases yara na kita sa 504,084. Ang nagkalamatay naman 9,978 kag ang naka-recover 466,249. Sa Bacolod 13 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,685 cases kag Negros Occidental 15 ang nadugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,534 cases. Sa bugos nga Western Visayas, 48 nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 22,388 cases kag ang aktibo nga kaso yara sa 779. 22 naman ka mga recoveries ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa 20,915 or 20,915 recoveries kag isa ang nadugang nga napatay kahapon sa bugos nga Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 688 death toll sa COVID-19 sa bugos nga Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod. Mga balita yadtong mahisayran ta sa balita national kag international. Kalakip man ang latest nga breakdown sang COVID-19 mga kaaksyon diri sa pungsod Pilipinas sinabi na sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ayos! Sige, daligid lang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12 in punto. Kadtuan ta lang balita ta, manghisayod na kita, diri kita una sa patrol ho. Kay may isa ka press conference actually nga ginpatigayo ng KMP. Kilusang mambubukid ng Pilipinas. Tinatala na nga magapatigayon ini sila sang dako nga hublag protesta buwasa sa komemorasyon sang Mindiola Massacre. Kagiban pang mga balitang sa EDG may operations man diri sa Bacolod mga kaaksyon. Ibalaon ta we have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye, Aksyon Alvin. Rex, ginabulubanta 1,000 kung mga 1,500 ka mga mangunguma nagikan sa Southern Negros, Central kag Northern Negros ang mag-isa sa maabot nga January 22. It would be on Friday para sa dako nga rally protesta in relation to reaction na Rex sa ika-34 katuig nga paghanduraw sang Mindiola Massacre. Sunod diri kay Danny Tabura ang spokesperson sang kilusang magbubukid ng Pilipinas diri sa Negros upod man ang National Federation of Sugar Workers ang magapadayon man sang ila sining kilos kagaw ko na hublag protesta kaga liwat magasinggitan sa dalanon in relation diri sa hustisya nga ginapangayo man sang nagkalamatay man during the time sang Mindiola Massacre. Madumduman aksyon Rex na suno sa iya sa tong Enero 22, 1987 masobra 15,000 ka mga mangunguma
ang nag-rally protesta sa tuanay para sa panawagan no nga pagpasar sang bag-o nga lahi para naman sa genuine agrarian reform pagkansilar sa mga amortization sa mga duta sa idalom sadto sa PD 27. May panawagan man sa itong libre nga pagpanagtagman sa nga duta o galing kin natabo di Reaction Rex sunusaya nga damo man ang nagkalamatay pero sa panahon karon after 34 years humalin sa natabo ang massacre may pila paghihapon ka mga isyu nga tubtub karon wala pa nahatag para sa mga mangunguma, especially pangabuhian sa para sa mga mangunguma duta abi para sa ila nga tubtob karon wala pa nahatag aksyon na Rex nalakip naman diri sa ila sini nga panawagan ang hustisya para sa mga nagkalamatay man nga mga mangunguma diri sa Negros sa diin masubra si 90 na ka mga mangunguma sa panahon suno sa iya ni Duterte ang nagkalamatay ang iban gin pang priso action na Rex and that is why sa karon kag suno sa iya isa ka bagay ang ila sini nga ginapanawagan na karon nga kakason ang Executive Order number 32 sa diin ginpasar ini bangod man sa terror law action na Rex kag nagapakita sang de facto martial law nga ang iban nga Luzon hindi makahulag. Ano isang Executive Order 32 ni? Ang anti-terror law bala action na Rex. Okay. O madumduman mo ni ang anti-terror law ang ginpasa nalakip na diri action na Rex nga nagahatag man kakugmat sa pila ka mga pumuluyo sa Negros Occidental and karon action na Rex sa pihak nga may pandemya sa karon of course ang inasod-asod man nga pag baha bala subong action na Rex nagapanawagan man sila nga kung pwede ang probinsya makahatag man sang ayuda para sa mga nagkalapektuhan kag mangunguma na apektado man sang pagbaha. Sige naman ang sa probinsya gani. Actually si Vice Governor Jeffrey Ferrer may ipatigayon nga royal inspection bot sa ni pero tidak malibot man sa mga areas nga nabahaan Aksyon na Rex mayo gid na no para kahit paano ang ila sini nga demanda kagapangabay mahatag man aksyon na Rex. Dapat ang mga nagakwari da sa baba o pagaro aligmat na kay dapat pang lapdusan tanan nisla kag sila mismo ning sa mga kuano mga cost-oriented groups blalan tawan ninyong naglatabo ni dapat manguna man kamo sa sining kampanya against illegal quarrying sa mga lugar nga ini. Sa aksyon na Rex, actually, ginmensionar inakagida ni Danny Tabura nga amo na ang kaya mo ning nagadulot sa puwerteng pagbaha ni? Yes sir, amo na ang nangin na epekto man kay sa piyak sini nga ang pagpakigbato man nila sa dunang manggad para kag sa kwan bala aksyon na Rex para sa pumuluyo nga ang pagpakigbato nila nga dapat ma-maintain man ang sang lasang bala nga hindi pagkakason, hindi pagpangutod sa mga puno sa nga kahoy. Kaya mo nang ginatunaan sang puwerteng tubig baha aksyon Alvin sa prangkang istorya pila na ka tuig nagliligad pero lantawa subong kay gamay lang ang pag-ulan grabe ng pagbaha diri sa Idalom kay wala na sang masagang kakahuyan tos bukid to kay pinangubos na kapangutod to nila kag ang illegal quarrying mga balas kag bato tong nagasagang sa mga katubigan ta nagkuluwa na tanan to. Okay, tamo itong nagliligad to. Kunti, kung mo pag birabala sa nga ulan, ng iban action na Rex, wala sa mga ugat nga ginauyatan, kundi landslide. Dapat ang challenge naton sa pila ka grupo, magbinuligay kita o po ng gobyerno, i-report ninyo kung sino ang nagakwari illegal sa ibabaw para nga matapna na ina. Yes, amna aksyon na Rex, no? Balang taon ta kung ano ang ilapagid sining mga plano. Kay isa sa mga plano nila sa mabut man nga 22, aksyon na Rex, sa mabut nga Biyernes Ave, nga sa duha ka mga rally points nga paghimuon. May rally abi sa Southern Negros nga porsyon. Sa din nga Darna? Dar bala sa may shopping Dampi. Aya sa tapos ang sa norte naman diri sa may Dawis Dampi. So makita na ini sila. Suli kay ang Dar sa Northern Negros na iya?
Yes, sa Action Rex may ara man sa taga Northern Negros dito man sila maumpisa while ang iya sa Southern Negros Negros? diri man oo. O, dara man sa may Dawes. Yes, dara man sa may Dawis. Din sila mag-converge ni? Convert sila sa area naman sang Fountain FOJ Action Rex. Fountain of Justice. Kag Fountain of Justice. Dara sila mapatigayon sa programa. Mapatigayon man sang ila sini nga programa Action Pero Rex. ang social distancing, kunong tagid i-maintain tagid. Naka-face mask kag face shield gid, binanong nga rally ni. Kay team akon mo na expected to more than 1,000 Action Rex. Bakit damo ni? Oo, kay siling ko gani balantayan gali ni mangabot sa Biyernes siling niya damo ni nga mga mangunguma Action Rex magapakig-upod sa ila. Ang lain kung dito palang di kagwa na bla. Tod mo kay kung track ning sakyan wala gid social distancing Oy. Di bla? Lain sang una yang nga pwede sila ka-converge sa isa ka lugar sakay sa truck da. Or di pasayro nga salakyan or nano da nga kargahan sa ilan pero this time social distancing gidunahon tanit tinano pa pag social distancing na kun gagulutok na kamo sa truck da. Gani man, amo ni mga balantayan malain lang ganing kay base bala sa naman sila sumag. Ha? Base sa naman sumag kay nagligat to bala Action Rex. Tigaling kay kumagamo ni ang mga LGUs ni mabantay ginagama patuman sang health protocol nga ginapatigayon Action Alvin mo. Gani man, at least dapat subong pa lang pagandaan na nila ang social distancing, suksok face mask, paniguro, dala naman sang face shield. Oo, para kahit papano sa ilang aktibidad tubtub sa hapon, kahit maaga umpisa alas 10 ang aga Action na Rex mo, suno sa ilang pag gisiun man ang pila ka mga gina-applyan bala sa mga mangunguma nga tubtub karon nga tinuig na delikada na nga subtub karon wala pa man gyapon na aprubahan kag natagaan Action Rex. Magluwas sa KMP ano pagid nga mga cause-oriented groups ang nag-attend sa sining press conference nila? Para kagina Action Rex ang grupo man sa idalom sa National Federation of Sugar Workers, NFSW, and at the same time ang iban pagit nga mga supporters especially. Why niya rally, protesta ang bayan? Ang bayan, wala. Ang Gabriela? Oo, palantaw ko masuporta ni sila Action Rex mo. Pero ma-spearhead sining kilusang mambubukid. Ang ma-spearhead gate ang kilusang magbubukid ng Pilipinas. Although magpakikupod man ang pinaka mga mangunguma sa idalo man sa National In commemorations ni Sang Minjola Massacre? In commemoration sa 34th year nga pag dumdum sa Minjola Massacre Action Rex. Plus ang iban pang mga gina-appeal na lang nila sa gobyerno pag take upon man nila sa rally nila. Yes, Action Rex. Ari ang pahayag ni Danny Tabura. Duta nga pangabuhian, untaton ang militarisasyon, ayuda para sa mga manguma, ilabi na gid sa subong sa mga baha, no, sa mga kalamidad nga natabo diri sa particular diri sa Isla San Negros. Sa karon sir, kung madumduman ninyo, pila na ka mga mangunguma ang nanging biktima sang extrajudicial. Ang aton nga mangunguma humalin sa pagpungko ni Duterte naglabot ninyo sa sobra na sobra 90 partikular ang diri sa Negros ang pagpamatay sa mga mangunguma, leader aktivista amo ay na nakatala sa sinilang administrasyon ni Duterte nga ginapalala no sa Memorandum Order number 32, Executive Order number 17 ni Duterte. Kay hindi patas no ang atong gobyerno, hindi sila gusto mamati sa argumento para sa pumuluyo, argumento para dipinsahan ang kinamatarong sa aton mga mangunguma. So dira pinalala sa administrasyon ni Duterte nga wala nila pamatian kung ano bala ang ugat sa sini nga problema. Siyempre duta nga pangabuhian nga alang sa mga mangunguma. Okay, sir, sa ika-34 nga selebrasyon sa Minjola Massacre, ano sir ang lihok kag plano naton on sa palaabutan especially on January 22? Alas 10 ang aga mga program sa isa ka dako nga programan dira sa Department of Agrarian Reform Office dira sa Dawis no may ara kita program nga pagahiwaton dito sa Dar South na partikular sa
aton persa nagahalin sa south no sa February 22 kag magakadto sila magululupo dito sa Dar North kag dito magahiwat sang isa ka noise barrage kag pagpanggisi namon sang mga papilis nga halin sa dar nga gikaptan sa mangunguma nga dinikada na tugtog subong wala maangkon ang matuod nila nga handom nga makaangkon sa dota sa pihak nga ginaproseso naglabot na sa mga dinikada. So narag sa kabayan gidamang sa pahayag diri ni Danny Tabura. Bago ni siya? Siya mangyapon Action Rex sa muning isa sa mga napriso wala sa to dumduman po okay. mga nagliligat to antes ang pandemya. I think November isa ni siya sa nadakpan pero nakagwa ni siya Action Rex. Nga isa ni siya sa mga spearhead man Action Rex. So, para maning balita, report sa... ano tong CIDG to? Ayo, ang sa CIDG Action Rex, ang number 10 most wanted person sa Negros Occidental Provincial Police Office ang gin-aresto no, sa mga katapo sa Criminal Investigation and Detection Group dito sa Manila. Pero ang nag-spearhead Action Rex ang grupo sang CIDG Bacolod City Field Unit sa pagpamuno diri ni Police Executive na hindi na sa chief no Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano sa diin na nagpakig-angot man sa mga CIDG dito man sa area sang Rizal. Resulta diri sa pagkadakop sang suspect nga si Arsenio Radok Jr. 35 anyos, isa ini truck driver. Tumandok ni siya actually sa barangay Tapi sa siyudad sang Kabankalan pero temporaryo ni siya nagatiner sa area naman sang Prince Teresa sa Rizal Action Rex dito na sa Luzon. Sa diin sunod diri kay Police Executive Master Sergeant Gocotano ining suspect ang wanted man sa kaso nga rape galing kiti madugay na nagpanago humalin sang ginpagwa ang ining mandamiento di aresto na pitsahan Marso 20 of 2007. And diri Action Rex ang naibaluan tinsigida nagpadulong dito si Police Executive Master Sergeant Gocotano kat dito tigayon nga dadakpan ang suspect. Ang suspect Action Rex ato dito sa area naman sa Rizal Provincial Police Office kag dito temporaryo nga ginditina kay wala pa man kay na kahapon lang ini siya ang nadakpan Action Rex. Balita reports ang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Brian mo. Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Nabatian ang pinaka mga informasyon, mga ka-aksyon sa sining udto sa pagpangalagad sang Aksyon na BBB. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa patrol, kadtuan ta si Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa Labor Representative sa RTWPB Regional Office 6. Plano nga mag-file sang petition para sa pagpataas ang sweldo sa bulan sang Pebrero. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments. Aksyon Art? Aksyon Rex ginahatagan naman sang RTWPB o Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang management side nga mag-submit sang ginapangayo ng mga dokumento, especially ining listahan no, sa mga apektado ng mga negosyo kag affected workers nila until January 31. No, kay sunod diri kay Mr. Sir Willie Sancho na mo ang labor representative sa RTWPB ang ginahingyo diri nila tikon hindi gid man sa sining bulan sa Enero pa sila magkasabit dapat may ala sang pag-akto ring gobyerno kapin pagin ang paghatag sa ring pandemic emergency relief allowance nga ilang ginapangayo nga 25 pesos ang increase sa kada bulan. Pero siling ni Mr. Winnie Sancho in kaso
nga wala gid sang pag-submit o kung may failure sa side sa management nga mag-submit sini until January 31. Ang imo nila kay may meeting man sila this coming 26. Iduso gid sa labor representative ang wage hike petition o pagpataas ng sweldo sa din ang ila target diri amo man gyapon ang 25 pesos na increase sa sweldo kada bulan kay siling diri ni Mr. Winnie Sancho ti kabudlay man nga mo ning sitwasyon naganubo na gid lang ang purchasing powers ang mga mamumugon plus kang iba na wadaan pa obra ng gobyerno way man sa specific program agud mabuligan ining mga napiktuhan kag wala gid makabalik ang iban sa ila trabaho. So ga-expect siya nga by 31 o sa 26 nila nga pag tipon liwat mayroon na siyang development pini because by February sila ang mag-sumiter na sa wage increase petition. Yari si Mr. Winnie Sancho. Ay gyapon makumplito ang requirement nga ginapangayo sa management bahin sa mga affected workers, number of affected workers, and number of establishment na nag-close kapag pila ang nag-open. Dawin tagaan sila until January 31 to comply with the requirement. And by that time, siguro sa January 26, i-resolve namon kung bala tagaan na lang sa atensyon ang amon manifestation for an emergency or for a pandemic emergency relief allowance or pera, ang ginapangayo namon, ang mga about 20 to 25 pesos more or less. Now, kung hindi nila pag i-entertain or i-reject sa wage board ang amon manifestation, then organized labor will be compelled to file a petition for wage increase. Kagti ang petition for wage increase should be entertained, kay as of now, may ara kami webinar sa Manila bahin sa bag-o nga mga proseso kag ano ang mga disposition towards the filing of a petition for wage order in the midst of the pandemic. Mula sa person sa parayag ni Mr. Winnie Sancho, subong actually may online sila na pag-sapol po dito sa taga-nasyonal kay may mga bagong na mga guidelines ginapagwa kon parte sa mga proposal o kung ginaduso nga mga wage increases bangod sa epekto man sa COVID nga limitadong pagtipon sa mga miyembro sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kung RTWPB. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo puno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art ay hupon balita gikan sa Special Assignments. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:21 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iduhang tanay Bacolod City Government Center on standby si Aksyon Dale Salazar. Inimay kang tanan sa Bacolod Emergency Operations Center Blahoy patawag ang DTI angot sa mga face mask nga wala sang FDA certificate. Damo niyaw. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Aksyon Dale. Rex natala nang ipatawag sa Bacolod EOC o Emergency Operations Center ining mga representative from Department of Trade and Industry o DTI para sa stricto nga pag-monitor sining mga face mask action Rex nga wala sang FDA certificate. Kung madumdumandam laglang nag-issue ang FDA sining paandam sa public action Rex nga likawan ining pagbakal sang 5 ka mga brands sang face mask bangod wala ini sang FDA certificate nga nagapamatuod bala nga safe ining gamito na sang publiko. Kung madumduman tilakip diri sa mga brand nga wala naglabay sa regulatory process ng FDA. Amo
amo ang Cherub Daily Protective Mask, ang Just Mask Antiviral Face Mask, ang Health Master Disposable Protective Mask, ang Adelaide Disposable Face Mask. Ano ni may tsura sini Action Delman? Oh, Action Rex gina-flash naton sa aton sining Facebook live no courtesy of Food and Drug Administration. Okay. Ang Adelaide Action Rex nga brand, amo na subong ang madata diri sa may syudad sa Bacolod kay sa social media. Amuling damo-damo subong diyo? Oh, kaya mo na siyang pinakabarato. Amo gali siya pinakabarato. Ang hamba ka FDA is wala ini naglabay sa ila sining ahensya para ipaidalom sa nakaigong regulatory process. At kung bala, kung magamba ka FDA certificate, amo na siya ang prove nga ang isa ka produkto Action Rex safe siya nga usaron sang publiko, no? So amo ni siya ang 5 ka mga brand sang face mask, kali-kalima mo na siyang disposable medical mask Action Rex. May mga komento sa social media kun nga isa na sila katulad Action Rex nga nag-usar sang sining brand sang face mask nga subong lang nagpagwa sang warning o kon pandama ang FDA kay very recent na Action Rex ining warning no nga ginapagwa no sang FDA. Sabay diri sa Bacolod Emergency Operations Center Kasi wala income eh. Wala income. Dapat maagigid sa DTI, no? Yes, Action Rex. Kung kadamo-damo sang brand sang face mask Action Balog Rex. ka kadamo-damo sa nag-aobra mo. Kalang face mask muna magamba ka disposable isa ka gamit haboy. Pagka the next day o sana naman haboy lain naman. naman. Amo na nga everyday ti ang damo sa tao nag-usar sang ginatawag nga disposable Galing face iba mask. tag isang nakabulan daw wala ilis-ilis ka. Kaya wala siya Action Rex sa kontiliod mo ya ining tela no or cloth nga face mask para at least washable Action Rex. Gani, So ginpahit sa ito ni Dr. Chris Sorongo ng Deputy Medical sa Bacolod EOC nga purpose na sining invitation sa DTI sila sining isa sa mga daily huddles nga patigayunon amo ang stricto nga pag-monitor Action Rex sa mga establishment diri sa mga syudad sang Bacolod nga mula malikawan ang pagbinaha sining 5 ka brand sang face mask nga wala man gali sang FDA certificate para hindi man makompromiso ang safety sang publiko. Dapat may control ang DTI na sa nagaguluwa. Pwede ka man lang gani ka-order online nga daw wala man nakagi gani sa DTI na. Sa mga online store Action Rex, mo na siya sa buong kay barato mo sang una sa nasugod-sugod lang sang COVID-19 ti ang presyo nag-aalabot 500, 300 pero sa buong Action Rex makabakal ka subong 100 plus bla mo may pero Action Rex 200. ining mga bintang mura mga face mask may alatag 49 isa naka-box 50 inakon online nga mga Di pinakabilog ang isa ka box na? 50 nakabilog Action Rex stay good for more than 1 month 49 pesos. Tag piso ang kada isa ka face mask? Kung ikaw diretso mabakal sa online shop, magawa na sa mga shipping fee na imo man sini nga pagbayaran na. So, ang balidok Sorongon, ang purpose na invitation is Nga pag-ulang na sila nagpagwa yaman, kadugay na nisang supply nisang mga face mask ni. Kaya nga sa Action Rex, doon mo na silang una nga agency, no, na nagpagwa sa nga whining and then taking quantity na Galigin mo na dugla man ang DTI pagkakuan mo. Dapat sila ding nag-control mo sinsakto na tuod kadamo na sa nag-usar Action Dela so good to nakaligad nga tuig to kadamo na sa mga face mask nga nagasululod nga daw ay man kaagi gani sa uganot sang DTI to but nga nausar man to sa mga kauturan tati okay man lang subong kay daw nagdamo na gid daw na talupang dara sang DTI mo ni patawag sila sang syudad man ho. Kaya iba na Action Rex, may mga reklamo mo nga sa naging ini nga mga brand, sabi sa mga brand yung pang-mention ta. May mga skin allergy Action Rex nga mga reaction, nga hindi bala kasaho, nga nagpula-pula doon lang ilan sining nawong Action Rex. So, ang hindi ko lang masawan nga face mask sa prangkang istorya, ang kwan bala, nagakautod ang iyang kwan sa dulunggan mo. Dekahukas ti another na mabakal ka naman alang-alang mo na tahion kag sugpuno na dala ka lang bulpen Action Rex para ko mabugto ti
Ang mula liwat kagigtan. Amo na mayara gid nga paman mo nga isa mo lang kapag takod mo way na dayon ang piyak ng panapak kakas na. Correct, Action Alexa. So ang palugan din ni Doc Sorongon sa publiko is mangin-wise nga consumer pagiban sa pag-check no sa mga produkto kung wala approve ini isang FDA o kung hindi para at least no wala dira sang salalon in kaso sa uli Action Alexa kung may mga matabo man dira o kung mga adverse reaction sa pag-usara sa isa ka specific ka produkto. Aling tingog ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod DOC. Canada ang Agilay. So, ang iba na nga brand, ano namon, para once and for all naka-issue a statement is baligya sila. So, we will be inviting DTI to do the monitoring these items para at least mag-guarantee nato ng safety gamit sa mga mask. Nato na market will not be flooded with this type of mask. You have to be a wise consumer kaya dapat lang taon mo kung may FDA approval, kung ano gina-recommend sa FDA. Because these are experts, these are people in authority. So like for example, subong Pfizer pa lang may EUA. So that means to say FDA is recognizing that Pfizer, of all the vaccines mentioned, is the only one safe to be used based on their clinical. Action next na ba diyan si Dr. Sorongon? Ang mataya sila kaya na example. Kaya nahimo yung mga face mask ya. Lagi pa na sa DTI. Ang napanghimo nga face mask lang damo na diri sang makita tang ginhimo-himo lang action dahil mo. Tikon mga tahi-tahi lang action next hindi naman kailangan niya sa monitoring kung ikaw man hindi ang mabakal pero kung i-produce na gani or i-display sa mga establishment or market kinahanglan mera gid sang approval action next. Sa parehas man sa mga palupok action next nga kung i-display mo dati ako lang gina-allow sang government sang FDA dira or DTI kaya mo na dapat action next para hindi dira kinagamo paging kaso dati kung may mga lain bala or malain nga mga epekto at least ang FDA timera niya sa mga warning nga ginpang issue ahead of time action Rexa. Update balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kada mo sa nag-order na online mo. Bahugid. Sige lang, standby mga ka-aksyon. Standby action Marlon Hinubia, balikan ko lang ikaw dra dugay-dugay. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Ang Joy 1050 pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:30 na nga oras, 12:30 na mga ka-aksyon. Saway pa magkatsibog na pagtsibog na. Kay siguro na. Sige, kantuan tanay ng balita ni Action Marlon Hinubia sa Kapitolyo Provincial. Protokol angot sa bag-ong variante sang COVID-19 talakayon sa meeting sang PDRRMC karon sa hapon. Actually, isa nang nag-confirm nga may isa ka nakaupod sang dumduman itong dito sa Manila blato nga COVID variant nga lain mga ka-aksyon nga halin sa UK to. May isa dre ka taga Negros Occidental, taga Banwas ang Ibi Magalona. Gin-confirm ina ni Mayor Malacon mga ka-aksyon pero yara na sa mayong kondisyon.
Hibaloon Tawiya Bakson Marlon Hilawiya. Balita gikan sa Kapitolyo, Action Mar. Action Rex angin mo no mga taga Banwasa nga Ibi Magaluna, hindi lamang ang Action Rex taga Ibi Magaluna. Kami ara pagid diri sa Southern Negros. Taga Banwa ni man sang Pontevedra subject for investigation ang kaso nila kay ginadudahan man Action Rex nga nagpositive di mo mag-asawa ini. Ginadudahan man nga base kon bag-o man nga variant sang COVID-19 ang nagtapik sa ila Action Rex. To man yan nakatalapan doon kay manti si Governor Robong Lacson mayara na sang mando agin na pagwa nga dapat o si saon gid na kay galibog ang ulo sang Gobernador Subong kung paano sila nakalusot Action Rex diri sa Negros Occidental. Kaya ang report daw nag-declare silang mga LSI bla isang ulihin na lang ng talupangdan galing sa lagali sa ibang nga nasyon. Unahon ko anay kay diri sa mga social hall sa Kapitolyo Provincial may mga alas 2 ang takna karon sa hapon ang isa diri sang paghambalan man ang protocol sa new COVID-19 variant. Inanggin mo nga taga Banwasang Ibi Magaluna kay gini mag-asawa nga taga Banwasang Pontevedra nga ginadudahan may bag-o nga variant sang COVID-19 nga nagtapik sa ila piho-piho nga mamunuhan gid karon diri sa first quarter meeting sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga magapreside diri amo ang chairperson nga si Governor Bong Lacson. Hambalan man ang pag-present sang panibag-uman nga proposed COVID-19 prevention program kay kon basihan ta Action Rex ang labing ulihi nga datos nga ginpagwa sa Provincial Incident Management Team sa pagmonitor nato ng Action Rex daw tatlo na di ka magpagwa sang datos nga sunod-sunod nga nagasaka imbes nga magnubo nagasaka si Action Rex ang latest sa mong 132 active cases ina siya. Kung tani nagligad nga December 6 January 6 kaga January 9 nagnubo na Action Rex sa 104 mo no ugaling kay imbis magdugang pagnubo nagasaka siya nga nagasaka no. Isa pagid diri sang i-present karon among flooding incidents update sa flooding incidents sa Northern Negros. Sa ibang nga balita ko di kahapon nagistorya sa anday Governor Bong Lacson kag si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Isa sang mga highlights Action Rex diri kag ginhambalan amo ang bulig pinansyal nga igahatag sa mga tourism workers bala ang mga trabahante sa industriya sa turismo nga naapektuhan sa COVID-19 labi na gid sa mga hotel, beach resort, mountain resorts nga nag-close kag may mga trabahante sila nga nawad-an man sa trabaho. Now hambal ni Puyat ginsugid niya kay Governor Lacson kahapon nga may 3 billion pesos gali nga napain sa sining financial assistance sa sining mga workers. Pero ang masabo-sabo diri kay sa 3 billion pesos 20% pala Action Rex ang napanagtag. Damo pagid kadako pa niya kantidad ang wala mahatag. Tiambal ni Puyat dapat ipadasigon ang proseso ni para sigon ang pag-identify kung sinugid ang dapat nga hatagan kay pasikon malabutan na mabala Action Rex ang deadline nga hindi magasto ining ginallocate nga pundo ang matabo ni nga mabalik ining kwarta sa Department of Finance. Di kanugon naman no nga ang dapat ihatag sa mga dapat talagaan hindi matigayon. Nano ang problema nga nag-amon nga nag 20% lang. Ang mga restaurants diri sa Negros Occidental Action Rex nga na-identify nga supposed to be kuntani may mga empleyado sila nga maka-avail sang sining financial assistance. Ang kalabanan waay maka-rehistro
sa siring program ni. O galing sa gin-check ang requirements, hindi na magali action rex kinahanglan nga mo na. Ang importante lang, basta imo sa nga restaurants, may ara sang business permits. So matabo, liwat naman, mangita naman action rex sang listahan, kag mag-apply naman ang mga affected workers nga para sa ila maging beneficiaryo sila action Pero rex. may limitasyon eh. Kaya kung... Ma-apply ba sila? Ma-apply pa sila. Ma-apply pa sila. I-validate pa na action rex. I-validate pa na kung qualified sila or hindi. Takot ako, nagkay 5,000 each na siya. 5,000 pesos kada individual. So si Governor Lacson may bando na sa kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero nga umpisahan na ang pagbaton sang listahan sang mga applicants action rex kay hasta lang niyo sa bulan sa Marso ang ginhatag nga deadline para nga ma-final ang tanan para nga mahatagan na sila sang bulig pinansyal. Yari si Governor Bong Lacson, sorry. Many did apply, but especially those that work in restaurants. But they were told that they cannot avail because their restaurant is not DOT registered. But yesterday we found out that that is not the sole requirement. In fact, you don't have to be DOT registered. You just have to have a business permit or an LGU license to operate. So I've instructed our tourism officer, si Jeneline Cordero, to start again, accepting this list of potential beneficiaries who can avail of the 5,000 per individual financial assistance. So to me, that would be the best news. But it will also be up to us to be able to receive these applicants for this. So sa mga trabahante sa industriya sang turismo, pwede sila action rex siguro makapakiangot sa tourism officers sang ila sa ginaistaran nga banwa o kon syudad or pwede sila makadirekta man diri sa provincial tourism office. So sa mga tagiyan naman sang restaurants, hotels, no need nga DOT o kung Department of Tourism registered. Ang importante lang nga nagkakuha kamo sang business permits nga aprobado sang local government units. Ang balita naman angot sa mag-asawa, ini mag-asawa action rex nga nag-positive, ang report kadabaton diri ni Governor Bong Lacson. December 31, ini sila nagabot sa Metro Manila. Amuning sa Pontevedra? Amuning sa Pontevedra, galing ay lang mabalaan kung ano nga pizza nagabot sila diri sa Negros Occidental. So ining mag-asawa ni nga ginadudahan nagpositive sa bagong variant. Hindi ni sila pagtugutan nga digto ay quarantine sa quarantine facility sang provincial government. Kay delikado Ari ni sila subong naka-home quarantine. No, sa ila sa nga puloy-an action rex. Makig-angot si Gov Lacson sa legal office kung ano ang pwede diri nga mahimo kung bala may ari diri sang dapat nga pasabton, may ari diri sang dapat nga papanugan sang penalidad. Kag kung sino man ang persona, tawo o kung grupo dito sa Metro Manila nga basi nagbulig man patigayon para makalusot ang ining mga persona puli dari sa Negros Occidental, dapat i-call man ang atensyon hambal ni Governor Lacson. Check tani karon kay Mayor Alonso bidara sa may Pontevedra kung anong plastada. Mayor Alonso kag Mayor sa Ibi Magalona ba? Malakon? Okay, tatlo action rex mo. Duha di sa Pontevedra. Isa dara sa may banwasang Ibi Magalona. Plus, mayaraman karon sang palayag diri si Governor Lacson angot sa plano nga pag-implementar sang 2 ka tuig nga suspension o moratorium sa quarry operation sa Bogos nga Negros Occidental. Nag-report live gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hedowaya
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you! Dagang salamat aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo, kag standby man sa balita gikan sa BCPO Web Aksyon Eric Magbanwa, plus ang ato sila nga mga out of town reporters. Sige, may tisi anay ho, kulang balang imo sila nga lawas ang vitamin C, kinanglan tap. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan responsable. Ayos, sige man, namyaw tanay mga kaksyon na sa kay Liza Monte Castro. May lang pagpamati watching live from Doha, Qatar. No? Si Rex patamyaw lang ko sa akon nga banang si Jomer Narciso. Happiest 41st birthday, subong adlaw. Happy birthday, Jomer Narciso. Pagpanamyahalin sa imo sining nga pinalanggang asawa, si Liza Monte Castro. Kay Angela Liarte gayon dato, may lang pagpamati dala sa Barangay Felisa. Angela Liarte gayon dato, no?
Kay Jenny Esparas, may lang nga pagpamati. Siling niya, gapamati gid ko always si Rex. Sa imo samtang gahigda, matindog lang ko kon makaon kag mangi. Ayo. Sige, salamat gid Jenny Esparas. Kay Chris Vilma Treyes, may lang nga pagpamati. Garantaw lang siya sa East Homes 3, Barangay Estefania. Great lang sa tataya, Jerry Acero Sr. sa Morsia. May lang nga pag-monitor, Chris Vilma Treyes. Kag kay Yorba Quiniol, may lang nga pag-pamate, kag ga-monitor man, pamilya Tesara kag Lucinio. Hilo lang dira sa inyo sa Sitio Lagit, Barangay Pasil, Ibi Magalona. Halin sa kay Yorb Quiniol. Kay Raymond Ligaspi Pinida, may lang nga pagpamati Raymond, and Dino Alik, mayo lang nga pag-monitor dira sa Hinigaran. Dino Alik kay Raymond Ligaspi Pinida, great lang sa kay sa family Marinay, kag sa akon siningalula Erlinda de la Cruz, kag great man birthday niya subong ambot kon friend kamo sa FB Arco Ligaspi Marinay. Salamat gid kag sa iya sining asawa. Ayos, happy birthday, Arcote Ligaspi Marinay, no? And Lilian Hamandron Balagosa, may lang nga pagpamati, tamyaw lang si Rebecca kag si Lani Gigera, no? Nagapamati gid. Halin sa kay Lilian Hamandron Balagosa. Kay Domingo Guansya, may lang nga pagpamati, siling niya mabuhay ang FD Action Rex, mapatay na ta aton na galiya bag-o lang ginpagwa na mabuhay DTI. Gani man Domingo Guansya, no? And Eric Rojo Asiado, may lang nga pagpamati dra sa Quezon City, Manila. Sang mga okay. Greet ko lang happy birthday kay Papang Julian Jr. Magdato, no? Dra sa Barangay Pandanon, Silos. Happy birthday sa kay Mr. Julian Jr. Magdato, no? Halin sa kay Eric Rojo Asiado. Kay Rose Guevara, may lang nga pagpamati. Kevin Emperado, may lang nga pag-monitor. Rosalie Anturin Navales Rojo. Mayungod to, sir. Salamat gid Rosalie. Kay Beltran Galieto, watching live here in Davao City. Thank you so much, Beltran Galieto. Kay Inday Blasa, may lang nga pag-monitor. And Michael John P. Season, may lang nga pagpamati sa tanan nga Energy Fans Club. Great ko lang Sumag Elementary School, School Batch 88. Kay Don Ramon Piodina, Victorio Hison, Don Tartol, Solpicio Garciano, ga paurok-urok na sila pamati, no? Samtang ga patunaw-tunaw sang ila panyaga. Halin sa chat 2, LSC Paraniyake. Ayos. Dagang salamat Mr. Michael John Season, no? Jarma Init Rihon, may lang nga pagpamati, present na siya. Si Jocelyn Asibita Olak, may lang nga pag-monitor. Mary Jane Saludares, good PM lang, no? Kag kay sa Romy Alconsa, kag sa mga OTTG Group, Operation Tulong Task Group, ga-monitor gid Permis Action Radio. Salamat gid sa Romy Alconsa. Warlito ni siya, present man. Melchorita Ferrer, may lang nga pagpamati. Tomas Broniola, good PM lang. Kag kay Edie Laos, kag kay Nanay Isabel dra sa Kingtown, Victorias, may lang nga pag-monitor. Ayos. May isa pang nagsaloto. Jessica Hugilon, Action Rex kantong mayungod to. Mayungod to man. Tamyaw ko lang Ever Gatilugo, no? Ever Gatilugo, kag Diding Alojamento. Ang nagatamyaw Jessica Jogilon, sang Bacolod City. Salamat gid Jess. Thank you so much gid Madam Jessica Jogilon, no? Tutong Pabilona, Tutong Pabilona. May lang nga pagpamati from Hagimit, La Carlota City. Regards lang ko kay Ritz Ziba, nga nag-aobra sang iya modyol. Ayos, thank you so much gid Tutong Pabilona. Kay Jerry Howe Villanueva, may lang nga pag-monitor. Action Rex ang una, problema kitasan o makahimo bakuna. Subong ang problema, tadaw kagarot sang tao tanan, damo indi damo sugot sa ayambot. Jerry Howe Villanueva. Kay Ming Galigo Gapis, may lang nga pagpamati. Wala gid tada, araming Ming Galigo Gapis.
And Gian Resisio, thanks. Kay Babe Soles. Babe Soles. Ara, why na dula? Eleanor Goro, watching live from Hong Kong. Thank you so much, Eleanor Goro. And Maria Teresa De Roque. Action George niyang iyayaman. Maria Teresa De Roque, no? Action Rex niya. Hindi kay George. Ayo, gid. Ka mga hypers ang akon sining nga mga listeners, no? May lang ang pagpamati kay Pilinora Oliveros. Dara sa Barangay Robles, La Castillana. Thank you so much, gid Pilinora Oliveros. Kag kay Jerry Asiro Jr. May lang ang pagpamati. Sir Paniagata, salamat gid Jerry Asiro Jr. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang manugay pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginabalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sansan ang mga kaintangan responsable at pagbalita pagdahil na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio. Sono Radio Philippine Standard Time, las 12:58. This time check is Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time, launa impunto ng aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Inimay kang tanan sa pinaka-latest nga investigation angot sa sining paglutang sa traffic enforcers kahapon. Samtang nagapauli na ginlutang ini siya sang riding in tandem suspect. Anong latest nga investigasyon sang sila ICT-PNP? Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang sila CTPNP sa pagkilala sining motor riding suspect responsable sa pagluthang diri kay Jose Alejo
52 anyos ang Ilopez sa Silay ni matapos nga ginlutang man kahapon dito sa may Hacienda Pula, Barangay Ilopez. Sunod diri kay Police Major Rolly Pondevilla, wala pa makilala tubtub karon that is why bisan gani ang motibo, wala pa man mahibaluan kung ano gid bala ang motive sa paggalutang diri sa biktima. Kay sa pag-usisa nila Action Rex, diri sa biktima nga wala man inisang record sa barangay, wala man sang record sa pulis, and posible suno sa iya nga may posibilidad nga may akig sa iya o kung may personal grudge. Ang rason nga ini siya ang ginalutang samtang nagapauli na sa ila sining Puluyan Action Rex. Sa karon suno siya luwas naman sa katalagman ang ini nga biktima, that is why nga iya liwat nga ginsugo ang iya sining investigador to check kung bala may mga tawo nga akig diri sa victim, and at the same time para man mahibaluan ano gid bala ang motibo, kay wala man ni siya sang record man kung illegal drugs ang paghahambalan, and isa diri nagahatag karon sang Quandary Action Dex sang makahatag abi sang kasanagan sa investigasyon sang pulis kung ma-personal o kung personal na nilang maistorya ang ining biktima. Ari ang pahayag ni Police Major Rolly Pondevilla. Well, ang update natin is we are still conducting a thorough investigation in order for us to locate and identify the suspect. Considering ang aton niya victim, na traffic enforcer na natiruhan, waigid siya siyang ginhambal sa aton kung kilala niya or hindi ang suspect. Sa initial, sir, ano gid ang motive? With regards to motive, hindi pa gid ta masyado makakonclude kung ano gid, because with regards to background sining natiruhan, why man sang illegal activities. So, most probably, basi personal grudge ini, basi may nakaalita ni siya bla or nakontra niya personal. Kumusta medical bulletin sang victim? With regards to his health condition, very normal na. Hindi gid man malubha ang iyang pilas. Action Rex hindi na malubha after nga natiruhan ini sa nawala nga bahin sa kilid sang iya sini nga lawas. Balita report sa nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga ka-action Life Extension Vitamin D3, amon isang supplement Kadtuantang balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, ini may kangtanan sa 180,000 pesos nga balor sang shabu na recover sa 5 ka mga persona nga dadakpan kaina sang kagahon sa 2 ka buy-bust operation sa 2 man ka mga barangays diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang kaudan sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Yes, Action Rex, your time is limited. Gani, mando ka limitado, gid. Mungkin ako may katubod. Ayo di porma. May katubod ang anuman. Ang oras okay. Abi ko kung anong katubod. Basta katubod na kita, ano? Abi mo kayo nagatubod, tibod.
Why nagatubod kay? Nagatubod kay wala nagaulan. Okay. Kaya wala na ulan subong. Oh, init na subong no? Wala nagatubod. Oh. Ayo di purma. Hindi Abi mo, gatubod kay para sa kayuhan nga tubod. Ayo. Wala na ulan. Kamu na nga wala gatubod. Si George Gargasira na rin na siya. Linya mo na yung ginahulat-hulata kag si Kagawad Imbong Jocampo. Bao si Kagawad na Jocampo Oh. di mayang na ang pagpamati ah. Diba, mata-mata ka muna. Ara manggili si Dines Richard Tiboroma. Pero may na saya. Oh. Always na siya sa BBB ah. Gani? Why na ya punaw? Sa ni Why? Manuel ko kag ni Joseph Chua. Oh, laban kag si Manuel ko. Yes. Oo. Kag si Kagawad ni Jofred. Kagawad Jofred sa Panta, present na always siya. Bisan ka duties barangay, sige na monitorya mo. Kag si Kapchad. Oo. Puerte na Bisa yan. na sa sunod siya, kinadalang radyo. Ang kalain na. Ayo di purma. Para hindi mamiss ang balita, no? Oh, laban. Amo na sila yung mamati sa Action Radio, no? Si Jan Acosta kag Maria Filo Baton sa Village Panokoy, SP Village. SP Village Panokoy. O gabunitor amo da sa SP Village Panokoy kapatida. Oh, Maria Filo Baton, no? Teritoryo ni Sir Rex Noble. Action Rex. Oo, drana. No, ara si Toto GR Noble. Ara da si Toto GR. Noble kag si Sir Rex Noble. Si Sir Rex kayo, Rex Noble. Oo. Kaya gito na, sir? Ayo di purma. Wala naman, no? Ay, pabulan. Ang tirada. May bulang. May bulang. May bulang? Pro online. Okay. Online subok ang bulang kasi bawal ang tipon-tipon eh. Ate, O, okay. sige, salamat largana. Salamat kayo sa report ko, no? Ayo di purma. Anyway, Sir Rex, lima hindi ka ba persona ang nadakpan kayo na sa kagahon sa duwa ka bypass operation ang ipatikayon sa police station number 5 ka police station number 1 sa di nagresulta ini sa pagkakupiskal sa kapin 180,000 pesos kabilisan sa buo. Una ka nagkasasang bypass operation kayo na sa kagahon dira sa Mayporog, Maynabianon, Barangay Singkang. Amo ini ang tropa ni Police Lieutenant Melchor Tolentino, ang hepe sa station number 5 sa diin na tigayon nila diri nga madakpan ang subject sang bypass operation nga si Ronnie Cordero nga pumuluyo man sang nasambit nga lugar nga ginakabig ini nga street level individual. Opo diri nadakpan ni Lieutenant Cordero kaupdanan ni Police Lieutenant Tolentino amo ni kaupdanan ni Cordero nga Sunday Raymond Bihador nga taga Purok Torre Relocation Site Barangay Vista Alegre kag si Glendo Villarin taga San Juan Street Barangay 12 sa diin kapin sa 87,000 pesos nga bilisang sabuan na recover ni Police Lieutenant Melchor Tolentino ang hepe sang station number 5. Alauna 50 man kahinas ang kagahon nagkasama sa bypass operation si Police Major Jobel Siden ang hepe sa station number 1 dahil sa may atubangan sa isa ka pension house sa Barangay 12 nga nagresulta sa pag-aresto sang ginakabig nga high value individual nga si Ayan Johnson 40 anyos sang Torokmaya JJ Gonzaga Barangay Mansilingan. Nadakpan naman din ang upo ni Johnson nga si Linda Marico pumuluyo man sang Villa Servando sa Division Barangay Singkang nga ginakabig naman SLI sa bahin sang pag-operate niya sang droga kapin sa 11.63 o 66 gramos nga sabo ang na-recover nga may suma total na street value nga 93 pesos o 93,000 pesos Action Rex. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Jose Idil Manzano ang Deputy City Director for Operation sa Bacoor City Police Office nga ini ang resulta sa wala gyapon untat nga kampanya sa aton sa kapulisan apisan nga muway naman giman sang dragko dili nga mga players nga nagabliga sa Cebu sa syudad sa Bacolod pero may ara pa gyapon nga mga drug pusher nga nagatingwa gyapon sa pagbaligya sa Cebu diri sa syudad sang Bacolod. Yari si Colonel Manzano sa interview sa Action Radio. Sa aton monitoring Rick, wala man gid kita identified nga na dagko gid o mga balaton nga nabilong sa dagko ang grupo. Dugay na nga nadula ang mga dagko grupo diri kag dagko ang personality nga nag-engage sa illegal drugs but then amo na yung mga balaton hindi naton basta-basta madula ni kay amo yung balaton kung ang aton kapulisan nag-upgrade sa security operation naton or sa operations against illegal drugs. Ining mga drug pusher ni nag-upgrade man sa pagalong hindi naton madakpan.
That's why padayon gid naton nga gina-upgrade yun ang aton man nga strategy, ang aton nga technology para at least matrack gid naton ni sila kag aton gid madakpan. Sa akon assessment, wala gid kita sang dagko nga personality nga matudlo nga nag-engage sa illegal nga droga kaya mo na gani ang iban man nga dagko nga personality nag-engage sa illegal nga droga. Until now wala ka nagapakita diri sa area sang Bacolod. Kag as of now wala gid sang identified or mga naton nga dagko mga ginagmay lang gapon nga personality. Aksyon si Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod, PNP. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalon nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal Anong balita ni Aksyon Roger Gotib mapakadista sining mga inora sining may kang tanan sa wanted person nga may kaso nga pagpatay sa probinsya sang Cavite nadakpan sa syudad sang Sagay. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz kag Sagay area. Aksyon Roger. Action Rex na dakpan sa kapulisan sa bahin sang barangay Malubon, syudad sa Sagay, isa ka persona nga pangatubang sang kaso sa bahin sang Tres Martires o Trisi Martires sa probinsya sang Cavite. Ini may kaso nga murder. Alas 6 sa takda sang gabi kahapon sa Purok Arpag, barangay Malubon, syudad sa Sagay. Kinakop si Juniver de la Cruz may karon alias Junjun, 40 anyos sa edad, wala sang asawa. Kag residente man na nag-register man sa mga lugar. Suno sa report, ini siya ang gin-operate sa kapulisan pagi sa warat o baras na gin-issue sa RTC Branch 23 sa Trisi Martires sa probinsya sang Cavite. Ang report, ini kaso ng murder nga ginatubang sa sininga persona kag siyam katuig na nga nagapanago diri sa may syudad sa Sagay sa yaman mismo nga pamilya. Ini karon ang detinado sa bahin sang Sagay City PNP kag suno sa report nga wala sang piyansa ang kaso nga ginatubang sini nga pagwa sang korte Agosto 30 tuig 2012 nga ginpermahan ni Honorable Judge Aurelio E. Casiano Jr. ang executive judge sang 4th Judicial Region RTC Branch 23 sa Trisi Martires City, probinsya sang Cavite. Padayon ni karon nga detinado kaga ini siya ang subject kay turnover naman sa probinsya sa Cavite agod nga ma-endorse ni sa korte sa diin nagpaparaog sang warrant of arrest. Report gikan sa syudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you!
Aksyon Roger Gotti, balita gikan sa syudad sang Cadiz kag Sagay area. Kay Mary Vic Finiti Peruelo, may lang pagpamatik kag Cathy Veer, kay Gina Hirona Fernandez, dira sa Pulupandan, katamiyaw lang sa kay Larajo Atienza. Sang happy birthday. Kay Che Rickman, palagas siya lang ho. Happy birthday kuno. Greet kuno, happy birthday kay Papang Julian. Kay napato na ba kwanta to na greet tato Cherek kay Julian Junior Magdato, no? Happy birthday. Ang panamyaw lin sa kay Diane kag Cookies. Ayos. Kay Cherek, kay Maria Filo Baton. Salamat gid. Okay, sige. Kantuan tanay balita ni Akson Percival Villamor sa Banwasang La Castillana. Ini may kangtanan sa persona nga may warrant of arrest sa kasong paghimulos dakop sang kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Akson Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex ang La Castillana Police Station nag-conduct sang operation against wanted person. Upod ang aton policeman sang Himamaylan, ginapamunuan ni Police Major Romeo M. Vargas sang Himamaylan City. Kag nag-operasyon ini sila sang kahapon, sang hapon, January 19, 2021. Kag ini sila nag-conduct sang operasyon sa Purok Sampagita, Barangay Tuoy, Himamaylan, Negros Occidental. Kag nag-serve sang warrant of arrest diri sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Leopoldo Villarusa E. Pimentel. Leopoldo Villarusa E. Pimentel, 64 anyos, kag ini siya isa ka balo kag pumuluyo sang Barangay Talaptap, La Castillana, Negros Occidental. Kag ang operasyon ginapumunuan ini ni Police Captain Ramel E. Bustamante upod ang aton alert team nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya kag nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona may case number 2528 sa kasong paghimulos action arrest. Ini siya sang article 226 sang RPC kag ginamended sang Republic Act 8383 sa relation sa Republic Act 7610 sang Republic Act man sang 8369. Kag ang warrant of arrest gintanaog ni Honorable Reynaldo M. Alon, acting judge sang RTC 6 Judicial Regional Branch 63, La Carlota City, Negros Occidental. Kag may pitsa ini ang warrant of arrest sadtong June 23, 2009. Kag ini siya wala sang bill recommended nga ginpanaog ang aton nga korte batok sa suspitsado. Karon ini suspitsado ara naunong sa custodial facilities sang La Castillana PNP. Report live gikan diri sa compound sang La Castillana PNP ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Percival Villamor. Just in report to ang isa ka Iloy kag isa ka bata niya sini nga girlfriend sang unab lang nga new SARS-CoV-2 variant case nagpositibo man sa coronavirus. So according sa Department of Health, ginpagwa sinigid lamang tinion mga kaaksyon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga siyamdre out of 200 ka mga close contacts sang first new COVID-19 variant ang positibo sa coronavirus. Ginapatigayon ang pag-observe kag pag-testing sa sining mga suspect sa sining positive sa corona virus SARS-CoV-2. Ay pertino do ka haladlok.
Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon. Standby yan ay kay matagtapila ka mga commercials. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod sa Aksyon Balita, Banak, Bulig. Alang-alang na kita sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. See you tomorrow. Bye-bye for now. Salamat gid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Diligid Lamang Madugay. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. While I make you laugh, someone else thrills your heart. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.